Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Lima ka mga estudyante sa siyudad Santa Liza ay ginpaidalom sa home quarantine. Mga persons under investigation bangod sa coronavirus nagdangat na sa 3. Sa balita national, 4 ka Pinoy nga gin-quarantine yara na sa stable condition. Suspension sang klase bangod sa kabalakas sang NCOV wala ginapaboran sang DepEd. Sa balita international, 4 ka tuig nga Chinese national ginpanugutan na nga magpauli matapos makarecover sa NCOV. Sa balita sa sports, Alab Pilipinas nalutos ang Kuala Lumpur Dragons sa 10th Asian Basketball League season. Sa Balita Entertainment, Gabby Concepcion nagpost ng picture sa date night nila ni Casey Concepcion. Samtang sa Balita Espesyal, mga maayong nga benepisyo sang cold shower. Mayong aga Bacolod, may aga Bilogabahin sang Western Visayas. Subong adlaw Miyerkules, Pebrero 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton ay balita sa lakat sang panahon. Padayon nga mag-aapekto ang northeast monsoon sa Luzon kag Visayas karon nga adlaw. Bangon ni sa report sang pag-asa nga may nasiplatan nga low pressure area, mga 1,015 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sa siyudad sa Davao. Sunod sa pag-asa ang northeast monsoon ang magdala sang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan sa eastern Visayas kag posible man maglunta ng pagbaha kag landslides bangod sa lapta-lapta nga moderate tubtob mabunok nga pag-ulan. Ang Metro Manila kapilang kabahin sang Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya naman sang isolated light rains dala sang northeast monsoon. Ang hangin naman may kadasigon sa Luzon kag Visayas nga moderate tubtob mabaskog kag nagagiho pa naminhan nasidlangan. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. Detalye na sang mga balita lokal. 5 ka mga estudyante nga taga-siyudad sang Talisay, Negros Occidental ang ginpaydalom sa home quarantine matapos magbalik sa siyudad halin sa mga pungsod nga apektado sang 2019 novel coronavirus o kung nCoV acute respiratory disease. Ini ang ipahayag ni Talisay City Health Officer Dr. Joy Gladys Guanzon sa sinapol ng pamunuan ni Gobernador Eugenio Jose Lacson sa Negros First Residences. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, ini nga mga persona ang mga estudyante nga naghalin sa lugar nga may kaso ng nCoV kag subong ginakabig nga mga PUMs o kung persons under monitoring. Duwa pa ni Tumimbang ang 5 ang ulaman sa nabatyagan nga sintomas ng nCoV apang gin-quarantine sa isa lamang ka balay sa sulod sang 14 ka adlaw. Sa atong Lunes, ginanunsyo ni Lacson ang 2 ka mga patients under investigation nga naka-quarantine sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa siyudad sang Bacolod. Why sila sign and symptoms? When travel lang sila. Basta hindi gani sila ga-manifest sign and symptoms na flu-like, kag may travel sila outside sa countries na na-mention, PUM sila. Quarantine supposed to be dapat sila into the home for 14 days. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer. Nagdangat naman sa 3 ka mga persons under investigation o POI sang gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, Pebrero 3 sang gindala sa hospital ang 58 anyos nga Pinay nga may travel history sa Hong Kong. Sunod kay Familiaran ang ikatatlo nga POI ang residente sang Negros Occidental. Nagalawom si Familiaran nga hindi na magsaka pa ang POI sa probinsya kag liwat nga nanawagan sa publiko nga likawan ang pagpanik. Nagpangabay si Familiaran sa publiko nga magpakig-angot sa barangay o kon City Health Office sa tion nga may mga himata o kon kilala nga overseas Filipino workers nga nagpauli sa probinsya. Sa naibaloan, una nga PUI sa probinsyang isa ka 58 anyos nga Canadian national nga may travel history sa Taiwan kag ikaduha naman ang PUI amo ang 12 anyos nga lalaki nga may travel history sa Hong Kong. Ginpaydalom na sa test ang mga specimen sa mga PUIs kag ginapaabot nga magwa ang resulta subong nga semana. 58-year-old female halin sa Hong Kong. Hindi ko lang mag-mention kundi na siya is Negros. Monitor sa dang mga neighbors na to na OFW ba siya nagpuli. Si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang 10 milyones pesos nga pondo ang pag-ausaron sang gobyerno sang Bacolod sa kampanya batok sa novel coronavirus. Ini matapos nagpasar sang resolusyon ang City Disaster Risk Reduction Management Council nga magpain ang syudad sa mga pondo. Kag ini ang ginhambalan sa emergency meeting ang ipitigayon kahapon nga adlaw, Pebrero 4. Sunod kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sang CDRRMO, ang pondo na talana nga paaprubahan sa sangguniang panlungsod kag ang natungdan nga mahensya magagastos ang budget.
Suno kay Vargas, epektibo Pebrero 4, magapahamtang ang Bacolod PNP sang patrol sa sagwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital matapos nga may Canadian national nga lalaki nga person under investigation ang nagpabutyag nga hindi komportable sa ospital base man sa report sang City Health Office. Okay, may real guidance is for muna ang council naghatag na pundo. Ang mandol siya na would be the task force. Kung pilang yung gasto, anong gastuhan nila, depende na siya. May budget na in-approve? 10 million. 10 million. For NCOV alone? For the task force nga, NCOV nga. Si Executive Assistant Jo Marie Vargas. Magapasad naman sang ordinansang sangguniang panlalawigan sang Negros Occidental agud obligahon ng mga pribadong hospital sa syudad sang Bacolod nga magbaton sang patients under investigation o PUIs sa 2019 NCOV. Sunod kay Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, isa ini sa iyang suwestyon sa mga provincial board members antes mag-umpisa ang regular nga sesyon. Dugang pa ni Ferrer, ini nga ordinansa ang pagatalakayon sa sesyon sa Pebrero 11 matapos ang sinapol nga patigayunon sa mga city kag municipal health officers angot sa dugang nga preparasyon sang probinsya. Luyag sang vice-gobernador nga patungan sang mabugat nga penalidad ang sinuman nga magsupak sa ordinansa. Sa karon ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital amo lamang ang hospital nga nagabaton sang PUIs paagi sa isolation facility. Hindi na pagdayunon ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang iyang biyahe sa Abu Dhabi, United Arab Emirates para sa 10th session sang World Urban Forum kasunod sa pamahog sang novel coronavirus. Si Lunardia natala kung tani nga magtambong sa mga forum sa Pebrero 8-13 bilang National President ng League of Cities of the Philippines kaya nakakuha na sang Foreign Travel Authority kay Interior Secretary Eduardo Anyo. Sunod sa alkalde, mayaran na ini sang plane ticket apang bangod sa mga development angot sa coronavirus, hindi na ini magdayon sa forum. Si Leonardia ang isa sa mga speakers ang kaiwatan base man sa imbitasyon ni UN Habitat Undersecretary General kag Executive Director Maimuna Mood Sharif. Nagpapanaog naman ang Schools Division Office sa syudad sang Bacolod sang Memorandum No. 63 angot sa health protocol kag preventive measures batok sa 2019 NCOV. Sunod kay Bacolod Schools Division Superintendent Officer in Charge Gladys Amilaine Sales, ang memo ang ginpadala Pebrero 4 sa tanan nga public kag private school heads, principals kag iban pa nga natungdan. Ang DepEd sa Bacolod ang nagtukod man sang Division Health Emergency Response Team. Nagpasiguro si Sales nga preparado mga bluthuan sa syudad kag nakahibalo ang mga manunudlo sang ila himuon sa tion nga may mga estudyante nga makitaan sang sintomas sang NCOV. Ginpatag ni Sales nga ang kada eskwelahan ang mayara sang care area nga magaserbe nga isolation area sa tion nga may ginasuspetsuhan kaso sang masakit. Sunod kay Sales, wala na apektuhan ang attendance sa mga estudyante sa eskwelahan bangod sa nasambit nga virus. Sa kalapusan gabahin sa aton balita lokal, nagtukod naman sang Interagency Task Force ang probinsya batok sa 2019 novel coronavirus. Ini ang gintukod paagi sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson agin issue kadungan sa gisinapol in patigaan sa Negros First Residences kahapon nga adlaw. Nasaad man sa executive order ang pag-reactive sa Barangay Health Emergency Response Team sa bugos nga probinsya. Sunod kay Provincial Health Office Medical Specialist 3 Dr. Jessica Fama, pantangan sa isolation room ang mga ospital sa siyudad sa Silay, Cabancalan kag Cadiz, San Carlos kag Valladolid agud makabaton sang pasyente nga ginaimbestigahan sa virus o kon patients under investigation. May ginpreparar man nga duha ka mga ambulansya sa norte kag sur sa probinsya nga mo ang kargahan sang pasyente pakadto sa ospital. Istriktuhon man ang pagbantay sa mga pantalan sa San Carlos, Escalante, Cadiz kag Pulubandan para mapaidalom sa 14 dias nga home quarantine ang mga persona nga naghalin sa mga pungsod nga apektado sang NCOV. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:15. Sa ato naman mga ka-aksyon nga may problema sa allergy o kung sa mga bukol-bukol sa inyong alawas, mag-inom na sang Santon Plus Cerbec Capsule. Sunod sa mga eksperto, ining Santon Plus Cerbec Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cerbec Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cerbec Capsule garantisado
may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Narnais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Apat ka mga Pinoy nga gin-quarantine, yara na sa stable condition. Samtang suspension sang klase, bangod sa kabalaka sa NCOV, wala ginapaboran sang DepEd. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:20, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkompormar sang Department of Health Region 7 nga yara na sa stable condition ang 4 ka Pinoy nga gin-quarantine bangod sa ila connecting flight sa Hong Kong. Suno kay Eversley Child Sanitarium and General Hospital Administrative Officer Joseph Dennis Adlawan, wala sang anuman nga sintomas sang novel coronavirus sa 4 ka Pinoy, apang ginpasiguro nga mag-aagi sa 14 days quarantine na ini. Una na ginmando sa Malacanang sa mga Pinoy nga magpauli sa pungsod dalin sa China, Hong Kong kag Macau ang dapat nga magpaidalom sa home quarantine agud masiguro nga hilway sila sa coronavirus. Wala naman ginapaboran sang Department of Education ang suspension sang klase sa mga eskwelahan tungod sa kabalaka nga ang mga estudyante ang mahimo matapikan sang novel coronavirus sa mga learning facilities. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, mismo ang Department of Health ang nagarekomendar nga likawan pagdesisyon nga suspension sang klase kasunod sa outbreak. Dugang pas ang tiglikom, hindi man makapugong sa mga estudyante ang suspension sang klase sa ila pagkadto sa matawo nga lugar. Una diri ang mga estudyante nga nagabiyahe sa mga pungsod nga may kaso sang nCoV ang ginpanugyan nga magpaidalom sa 14 days home quarantine agud masiguro nga hilway sila sa virus. Ginpahayag naman sang World Health Organization nga pinakamaayo nga tikang para malikaw sa novel coronavirus ang paghugas sang kamot ikumparar sa pagsuksok sang face mask. Suno kay WHO Philippine Representative Rabindra Abiyasinghe, importante sa gihapon ang paghugas sang kamot antes pa maguyat sa mga bagay kaangay sang face mask nga mahimo ma-contaminate tungod sa higko nga nagapabilin sa kamot. Duman pa ni Abiyasinghe, ang face mask ang dapat gamiton sa mga persona nga may respiratory symptoms kag ireserba para sa mga individual nga high risk ang kayong lawas kaangay sa mga health workers kag kung exposed sa maramong nga tao. Ginpahayag pa ni Abiyasinghe nga ginapakita sa report nga ang 2019 novel coronavirus ang mahimo mapasa paagi sa close contact o kung naupod sang nagpositibo sa virus kag mga tao nga mayara na sang posible sintomas sang sining nga virus. Ginaduso naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga i-delay ang Philippine Military Academy homecoming nga gin-schedule sa Pebrero 14 tubtob 15 kasunod sa desisyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga ipatuman ang mandatory citywide lockdown sa mga turista kag bisita. Sunod kay Lorenzana, magluwas na lamang kung baguhon ni Magalong nga iya desisyon antes ang Pebrero 14. Samtang ginasuportahan man sa Department of Defense ang desisyon sa PMA nga temporaryo sirad-an ang ground para sa mga bisita kag outsiders bilang precaution sa 2019 nCoV. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, natala na nga ipasa sa mga semana sang Department of Justice sa Malacanang ang resulta sa pagtuon sini sa implikasyon sa posible pagbasura sa Visiting Forces Agreement o kon VFA sa tungasang Pilipinas kag Estados Unidos. Una na ang inmando sa Malacanang sa DOJ nga magpatigayon sang preliminary impact assessment kung ibasura ang VFA. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, ginatugyan nila kay Presidente Rodrigo Duterte ang ipasa nila nga impact assessment karon nga semana. Kalakip sa ginatunan sa DOJ ang legal procedure sa pagbasura sa kasugdanan kag ang epekto sini sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o kon EDCA. Ginpaidalom naman sa state of calamity ang bilog nga probinsya sang Davao Occidental bangod sa outbreak sang African swine fever. Sunod kay Governor Claude Bautista, nagpapanaog na siya sa direktiba sa mga opisyal sang barangay nga kolektahon ang tanan nga ginasagod nga baboy sa San Marcelino nga ginumpisahan sang outbreak. Sa 13,000 ka mga baboy sa San Marcelino, 7,000 diri ang ginpatay samtang natalan naman nga patyon ang nabilin nga 6,000. Ang mga tag-iya sang baboy ang bayaran sang tag 5,000 pesos kada baboy nga patyon. Ginpangabay naman ni Bautista sa mga residente nga magbulig sa lokal nga gobyerno kag nga naapektuhan naman sang ASF outbreak ang banwa sang Balita. Nagnubo naman ang kadamuon sa mga Pilipino nga wala sang trabaho sa fourth quarter sa tuig 2019. Base sa Social Weather Survey, ginabulubanta yara na lamang sa 7.9 million ang wala sang trabaho, halin din sa 10 milyon sa tuong Setyembre tuig 2019. Sa basihan sang SWS, ginatawag nga jobless adults ang mga persona nga naghalin sa ila trabaho, nagapangita sang trabaho kag nadulaan sang trabaho bangod sa economic issue nga hindi man makontrol sang gobyerno.
Sa 7.9 milyones ka wala sa trabaho ng mga adults sa Disyembre tuig 2019, 3.7 milyones ang voluntaryo nga naghalin sa ila trabaho, 1.6 milyones ang nagapangita sa trabaho, kag 2.7 milyones naman ang na-lay off. Sa katapusan nga balita national, nagtaliwan ang kontrobersyal nga healing priest nga si Father Fernando Suarez. Base sa report, nalipong ang pari samtang nagahampang sa Ayala Alabang Clubhouse Martes ang aga Pebrero 4. Nadala pa sa Asian Hospital ang pari apang ginbawian sang kabuhi. 3 kaadlaw na lamang antes ang ika-53 nga kadlawan ni Suarez. Ginkumpirma sang spokesperson ni Suarez nga si Didi Seitanco ang kamatayon sang healing priest. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:26. Sa ato naman mga ka-aksyon, sa aton habon pampaligo. Ang Santon Plus Herbal Soap aton ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis, makahatag alibyo sa mapikas-pikas kag punggod sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Ang ato nga panguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag
balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa Balita International, isa ka apat katuig nga Chinese national ang naka-recover sa 2019 nCoV sa Malaysia kagin panugutan na nga makapauli. Sunod kay Health Minister Director General Nur Hisham Abdullah, ang biktimang pinakauna sa pulo nga pasyente sa Malaysia lakip na ang mga turista nga Chinese nga naka-recover matapos makakuha sang virus. Sunod kay Abdullah, ang detection test ang ginpatigayan sang duha ka beses kag negatibo ang resulta. Dugang pa maayo na sa karon ng kondisyon sang bata kagin panagutan na nga makapauli. Nahibaluan ang bata upod ang iya sini pamilya ang natalana nga magpauli sa China, dala ang health certificate nga gin-issue man sang hospital. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga magapagigsapol siya sa mga tourism industry stakeholders agud nga ma-recalibrate ang pagpaningwa karon sa ahensya sa sining tuig pagkatapos ang travel restrictions nga ginpatuman sa China. Nga ikaduha ini sang ginhalinan sang turista sang pungsod kag sa iyas ning special administrative regions. Ginpahag ni Puyat ng Department of Tourism, mahimo nga hindi makalambot sa ilas nga target nga 9.2 milyones ka mga dumulo nga turista sa sining tuig sa idalom sang National Tourism Development Plan. Sa piyak nga ang DOT ang nag-finalize pa sang figures, si Puyat nagpahayag nga naangko nila ila target nga 8.2 milyones ka mga dumulo nga turista sang nagligad nga tuig. Base sa data sang DOT, may 1.74 milyones ka turista gikan sa China, Macau kag Hong Kong para sa unang 11 ka bulan sang tuig 2018. Sang Enero kag Pebrero sa naligan nga tuig, may masobra 323,000 ka mabisita gikan sa sining 3 ka mga kapungsuran. Samtang sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 94 centimos. Samtang ang Singapore dollar may 37 pesos kag 6 centimos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, gin-share iyan ni Gabby Concepcion, may tito. Sa social media, ang picture kaupod ang iya nga bata sa kay syempre megastar Sharon Cuneta nga si Casey. hindi tandingan ha. Casey Concepcion. Wala ginupod si bata ya sa kay Kuan? May bata pa no? Wala kay damo ni sa bata. Date night damo siya subang. Damo sa subang. Date night lang kay Casey Concepcion. Tingin butang ni Gabi sa caption ang I will always be here for you. I love you my baby. Sana all my baby. Hindi ba lang si Casey doon layas? Correct. That's why Action Boy nga sa kalawig ko no nga constant communication man sila ni Gabi kag ni Casey. Subong lang sila nga personal gid lang nagita ay nag-date night sila ni papa niya. Pero what I mean is daw naghalin ni si Casey sa ila ni Sharon. Yes, correct. Amo na Action Boy. Pangod diri mas nadamo na gid nga netizens ang nagapati nga nagdalom na gid ang problema sa tunga ni Casey kag ni Sharon. Kay ti nauna gini Action Boy nga kumbaga na brought up ini
kini nga issue sang wala nag-attend si Casey sa birthday celebration ni mama niya. Sa isa ka show dira sa isa ka network. Sawayon Ti, bata niya sa dawayon dayon. Ti ako si Sharon Cuneta pagani, may ginpost si Sharon Cuneta, action boy mo. Tapos damo nga netizens bilang nagbash sa iya nga toxic mom siya kuno. Amo niya mo to. Ti ang sabat ni Sharon Cuneta, you don't know what's going on. Correct na. Kung napatian niya kasubo amo ni sabat niya. Amo ganda sang sabat niya. Ila na iya pamilya. Ila na iya mga intra kada imo, bash kada imo. Ila na iya problema. Kaya ginasuyaan. Huwag ka man kabalo kung anong katabo da sa inasunod balay. Amo nang hambal na action boy ni Sharon nga, you don't know what's going on. Kaya naghambal siya. Kay ginsuyaan siya action boy mo nga nano klase nga nanay kuno kay ginapakahuyan ang bata. Ginsabat ni Sharon nga na ang mas nagapati ko nga wala sang karapatan bala right ang bata nga magpakahuya sa iya nga iloy. Correct. Ano ay hanap? May ano pang sitwasyon. Ano ay hanap? Iloy gina iya. True. Ha? Correct. Sigano mo balda ka kay Ims Aboso, magyamuha mo ka na. Okay, next. Anong magyan mo yan? Balita sa sports. Naangkon sang San Miguel, Alab, Pilipinas ang pinakamalala sining kapierdihan sa 10th ASEAN Basketball League season sa ila sining pagkapierde sa Kuala Lumpur Dragons 91-63 ang Martes ang gabi sa Maba Stadium sa Malaysia. Sa ila ikatatlong hampang sa sulod sang anom kadlaw, wala gid nag-abanse ang Alab kag naglagas pa sang tugtog 31 puntos nga abanse sang kontra padulong sa ila sining kapierdihan. Si Will Artino amo na panguna sa Dragons nga may 24 puntos sa 7 ka rebounds. Samtang ang Alab nga bag-o lang kadaog sang duha ka overtime nga pagdaog batok sa Mono Vampire kag Singapore Slingers, nakita nila ang ilas ni duha ka sunod-sunod nga hampang natapos na sa pagkapierde nila sa Kuala Lumpur Dragons. Ang Dragons nga may record karon nga 5 kadaog kag 5 ka pierde, nakapasunod sa 49% sa ilas nga tira kumpara sa Alab nga may 35% lamang nga sa ila tira. Ang Malaysian side nakascore man sang 20 puntos sa 17 ka turnover sang Alab, Pilipinas. Balita espesyal! Okay! Yeah! Oh World Health Organization. Ano? Hindi ka basa ko sa World Health Organization. Ang balda sa World Health Organization. Mas mayo pa nga magpanghugas ang kamot sang sa magsuksok face mask. Huwag man sila nga imalain ang magsuksok face mask. Pero it's better to wash your hands. Sang sa mag-face mask ka, huwag kagapanghugas kamot. Amo na action boy mo. Hambal nila kay ti kumbaga ang face mask bala sa ato yung pagkabalo wala to di doktor-doktora sa ato na nga pagkahibalo gasuksok ang face mask for your own benefit sa benefit man ano kay syempre mag-ubo ka da para hindi siya malatnan amo na hindi iya kay siling tungod sa face mask ko kay base ang hangin may ano amo na ti syempre action boy kung makapanghikap-hikap kada ko no tapos mahikap sa imo face sa imo eyes sa nose sa mouth that's the time nga ti kung so importante gid mangugas kamot balo ka kung airborne ang virus kay ining coronavirus ni droplets mo. Correct. Kung airborne siya nga sa hangin sa gaupod, bisan mag face mask ka, pwede na sa kasulod sa imo mata, sa imo dulunggan, sa imo buhok, pwede na saya, no? Galing kayo ng coronavirus, droplets. So, amo na sa gina-protection man sa imo, mag face mask ka, parang droplets, wala kung guys to, kati, ang laway, bla? Ti imo lang ya. Hindi ka na makapanglaton sa iba. Kung may laway, iba, hindi mag-igo sa face mask sa amigo. Tapos ang hambal nila action boy, ang importante, pag ang hambal nila, ang mga joke-joke man bala sa mga Pinoy, miskan mag-face mask ka importante nga nakapang toothbrush ka man. Kasi syempre, ti imo na haklot na Basi mahilo ka bla. Oo, basi wala matumba ka da, kag masuspect ang tao, ti naka-face mask ka pa daan. Di ba sila, naman bala ang thoughts ang tao. Natumba to sa gulpiyaw?
Oo, pag ending pa examine Kay gali wala sa kapanot brush. Wala. Ang inahaklo yang ginawa. Amo nang do budlay da. Amo nang ambal nila budlay da. Correct. Sakto na kinanglan mangunot brush at si mag face mask. Di ba si mahaklo mong ginawa mo bala kag malipungan ka. Stop. Correct na Aksyon Boy. Tapos amo na balang hambal nila nga hindi lang magpanic. Pero may ara hindi gid ma-avoid nga hindi magpanic. Hindi mo na malikawan. Labi na gid nga may mga gapalapta sa mga fake news palihog lang. Hindi niyo napagdugangi ang kwan sa mga tao. Hindi pagdugangi ang kakulba sa tao. Dutay lang nga balita react na ng tao mo. Aksyon Boy, susubong nga rin naka-record si Aksyon Henry sa kapila gid damo gid panawag mo nga sir nang lihog ko bi sir kumpirmar ni kung ano. May ara kuno da sa kwan ho. Mo niya mo to. Actually may ara nga gina quarantine. Gina-quarantine. Persons under investigation. Kaya ini sila naghalin sa mga pungsod nga ano bala nang ano ganini nang infected sa coronavirus. Ini ang ari diri subong under investigation sila kay may mga symptoms sila. Yes. May mga symptoms sila butan tabi ginahilanat o gaubo o trangkaso muna. Di ba sila coronary yung mga trangkaso. Why pa yasang confirm ka coronavirus diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Ining lima ka estudyante niya naman nga sa Talisay gin-quarantine ni sila do protocol na ni sayo mo, di ba? Protocol ni siya nga kun halin ka sa mga pungsod nga affected sa coronavirus, pag abot mo di mapuli mo di quarantine ka dahil hindi na gani home quarantine na ni sila. Way man gani sila sa ginabatyag. Pero galing kay protocol na sa halin ka to sa ibang nga pungsod. Amo man kita guro, kita nga Pinoy guro maglakat to sa ibang nga pungsod. Amhon man na. I-quarantine ka man to. Yes. Kaya may kaso man di sa coronavirus mo, no? Kag ang subong na Aksyon Boy, syempre na balaan taga Talisay, Pinoy na sila. Kaya nakasulod di sila mo, kaya mo nang hambal. Nga kung Pinoy ka or may permanent visa, kadi or residence, kadi diri sa Pilipinas, that's the time nga home quarantine ka. Pero kung hindi gani Aksyon Boy, ang iba to gani ginapapauli gid sa ila. Pwede mo na kasi inyo lang balay mo. Dito ka lang ya. Pero sa amo na ang hambal nga home quarantine. Home quarantine, sa inyo balay. Pero hindi kining liman dito sa isa lang ni kabalay sila gin quarantine. Pero inatungod nga protocol na siya. Why sila nga may coronavirus. Hindi niya. Protocol na siya nga nagalin sila sa Hong Kong, di ba? Nagalin ka sa mga countries nga affected sa coronavirus. Pag abot mo quarantine ka na kay 14 days nga 14 days. Kaya 14 days na siya, amo na siya ang incubation period sa virus. So 14 days after sila pagwala, wala man, libre ka man. Correct. Or pagtatapos nga ma-examine ka mapa-check ay mga sample specimen, kag wala man, di wala man. So, why pagidya tago naton diri sa aton, wala pa sang confirmed case of coronavirus. Correct. Kaya wala pa man ang resulta sang tatlo to nga tatlo ang iningari subong sa ma-PUI nga subong sa Corazon Luxin, wala pa. Wala pa Aksyon Boy. Pero after Abi pa may kahapon may siling na sila nga daw pagwa ng resulta or sa subong adlaw. do wala man Aksyon Boy na kano. Basta within this week siguro magwa hopefully negative. Kag after Aksyon Boy mo may confirmatory test pa man sa magluwas sa pag-examine sa specimen may confirmatory test pero siguro gid. Pero as of now wala pa yasang confirm nga case ang coronavirus. Hindi kita magpo-person panic bala. O kung may ara man, worst case scenario, kabalo naman kita kung himuunta, di ba? Correct. Pag ang bali Aksyon Boy, hindi ka lang bala magpanik para kabalo ka pa bala. May focus ka pa sang himuon mo. Correct. Dirite sa aton nga balita special. Good morning, anay kay Jack Dinila. Jack Dinila, ang taong palaging nawawala ang kahita. Amo na siya. May nakakita. Kabalo. Atari ako makakita. Kadagit anay na namon yung isusndula ang kahita ko tol. Yado yan ang ako nga mata mo, si Renz. Tika nakita na yun namon. Nakadula. Tol, ang kahita ko busos ihado ay gito ko ng wallet kung dula naman. Next time, ang chain sa wallet, ibaliog yun na. Ibaliog na lang. Kasi mo kung makita na kami siya, tayo may naunahan ko na siya. Why naman dula naman wallet mo eh. Para abot na naka. Silinsang ni Renz niya, ang ako manino, pero bilang dula iyang wallet tao, ko muna kay Kisa sa pagkatangadal mo na. Or abi ko mambaka sa katigulang. Pati hindi ko nakilala si Sir. Hi, Sir. Jack Dinila. Jack Dinila. Pwede na ako baskog ang mga ngalan. Basta mga Jack dan. Para sa mga Jack balaan. Mga baskugan. Birador. Ini siya Jack Dinila. Ginbira.
Hindi siya biradol. Siya ang inbira. Okay, anyways. Aton nga balita, special action boy, mga mayo nga benepisyo sa cold shower. Cold shower. Cold shower ka wala. Ay, kaya ba, cold mo lang pero doon mo kumiya ka daan sang hot and cold mo. Sang ano na subong mamayara na. Ang hot and cold. Okay kami na yati daw ba heater ang amon niya. Ti cold na lang. Kami nakapanugid sa ako, nga duga ininit ka kuno mo. Wala. Wala gali. Huwag na ganit chimpo nga malit ka na mainit ka pa yung tubig. Siya Duran. Tiya mo ni action boy, ang una, makabulig siya nga maka-lose weight. Ay na. Kabalo ka nga, Hindi ko mapati na yan. Kabalo ka nga, Di ba cold? Pag bumubog, tumutubog ka, tag na. Muna. Amo na siya. Kahit tungod nga cold, gagawin. So, nakatilaw ko sa una, di ko ito gani sa una, gadtom. Bagyo. When Bagyo was pinakakabugtugnaw pagid sa una, ang Bagyo long time ago, kadto ko to, ang pagpaligo mo, achievement to yan mo. Paligo ako na, achievement to yan. Yes! Success! Tapos ka na. Oo, butsilingon na ka. Wala sila hot shower, Wala, sa amon to ginatiniran to nga, wala. Ayun lang. Oo, doon hindi pa nauso sa una yan. Lumay tingin daw. Ikaw eh. Ay, ako. Pero nakabongga, ginakot maligo kaya sa mga amo na nga matugnaw nga mga lugar. Super cold gid yati. Kung makapatapos ka, makapaligo kay achievement gid to yan. Correct. Oo, meaning tapila kadlaw ay paligo ta. Oo. Kaya hindi man sila guro magbaho kay wala man sila ginapahulay. Oo, ay kamang ginabahulay. Kasi di ba gatagi ang init, gatugnaw to. Kaya dito ko na experience kita mo iban nga mga puso, day man nga mga countries, way ka talagsal ka paligo mga tao. Kay tugnaw mo. Pero may ara bala pungso nga wala gapaligo kay init ang tubig. Sa di ba? Sa mga sa mga Saudi, Saudi mo na. Tungod sa init. Init naman yung tubig. Amo na ginareklamo sa mga Pinoy sa ibang ano. Tiyang budlaya, kahit hindi sila yakapabugnaw tubig, makita kainit tubig, sila yakapabugnaw tubig. Sumuguro pwede naman sila kapabugnaw tubig, kamay dun, no? Patubdo nila dan sa gabi, pagkabos aga nila ligo. Pero labaab, gyap. Ang next direction boy, makapakalma na siya kung makapadula sang katol nga panit. Katol, cold shower. Oo, kahit siyempre, dumanam, action boy, ang mga ang mga chuchunes mo da. Tapos, makabulig, ang mga yung pinaka-importante, makabulig nga makapabugtaw si mo sa aga. Ay, correct. Di ko sa hapon, yun mo ni. Inang mo, duyog ka na sa loods banyo. Labi na yung labi na yung mga 4 a.m. lang nga duty. Kaya mga 2 a.m. nagapuli eh. 2 a.m. Wala na nagapaligo. Yung mga 2 a.m. Ikaw yung huro eh. Kapaligo ka mga about 2 a.m. Wala ko yung hindi bigapuli after lang 2 a.m. kapuli, tapos bugtaw mo mga 2 a.m. Wala. Based on experience. Based on may nagsugid sa imo. May based on experience. Good. Kaya ginaan. Puli 2 a.m. Bugtaw 4 a.m. Ligo. Duyog ka sa banyo. Pag buo mo, bugtaw ka mo. Hindi ka malate. Amo gina siya. Importante, dira. Sa nang butaran sa pinsar ko dahil nga, amo na ni. Basta makapabubo ko sugod na ni sang akon nga day. Sugod na sa imong nga life. So na imo bala nga day mo bala sugod na sa kay ibugtaw ka na dayon mo. Correct. Kaya nagatumbo ka man action ba? Paano ka? Example ba mga ganun magpaligo ka? Shower or kabo? Okay lang kuanin ang may shower. Tapos pero ginatanaw ko na kung baskog bala ang kuanang yung tistingan mo danay. Ginatanaw ko na kung baskog basi may ara mag-isa ka shower kisa do kahinay pa bala sa sulod ja bala. Kung hinay sa hindi ko na mamubo ko na kay para nga kay tugnaw mo no. Kaya para tingog kung na matamat ka do ka jutay asas. Ti okay man guro ma-jacket ka no. Magpaligo? Oo, tugnaw mo pwede eh. Pwede eh. Skalo ka man. Pwede eh. Kalo ka dayon para nga ulo mo may matugnawan. diferensya. Hindi ba ako tugnaw ka jacket? So magligo ka ma-jacket. Pero kinang ka gid. Parang ulo mo nga may diferensya. Hindi mabasa sa dumi. Kaya ba sa kapit pagkabuwas mo lang ubawon mo yung jacket. Doon ba si may makabatid na student. Kita ka na tao kapaligo ka jacket. Ikaw pa lang guro mo. A philosopher once said, kung tugnawan ka maligo, pag-jacket. Sino nga philosopher naman? Buhay pa na siya? Of course, the ever-beautiful founder of Edenatics. Okay, next. Okay na. Gabulig ni siya, Action Boy, reduce ko na sa mga muscle soreness after intense workout. Di ba, Action Boy, sa unahan ba, sa mga katigulangan, tapos mo jog or workout. Hindi ka maligo? Hindi ka maligo. Kaya mapas mo ka kuno.
Pero do sa based on study bala Action Boy, sooner or later na once nga tapos mo like workout, maligo ka dayon. Hindi kaya magpahuway then paligo kay amo na yang lain. Pero after na nga gabalhas ka pa bala, amo nang paligo mo. Kag nami gid cold shower. Oo. Tapos makabulig na siya, relax sa mga muscles mo da nga na stretch because of mo ka na. Kagi ka na paligo nga hot, sun cold, hot, cold, hot, cold, mo na. Wala pa Amo nang nami pagid. Ay pagid na sa mga spa. Bulos-bulos? Hindi siyempre kaya mayara ko so nakadtuan so nga hotel nga may swimming pool sa babaw. Duha ang swimming pool, to paray gid dyan swimming pool, piyak cold, piyak hot. Ay. Malangoy ka din sa cold, tapos sa ilo ka to sa hot, tapos balik ka naman sa cold. Super numb, mo lawas. Daw, spa na siya yung kwan. Tido ka namin sa nami matsyag mo. Nami matsyag mo relaxing. after. Relaxing sa lawas. Nami siyang matsyag mo. Bisan sa kwan yan sa paligo, hot, tapos cold ka, tapos hot. Ang himo ba sa spa, sulod ka to sa kwan, sa nang sauna, no? Sulod ka sa sauna, kundi init, guwa ka, ligo. Sa cold. Tapos, balik ka naman to sa sauna liwat. Pabalhas ka naman to, sundigo ka naman cold. Amo na siya. Stingan ko na, be. Stingan mo na. Sama lang tanay ba niya? Kabo-kabo lang na. Kaya wala kami pool mo. So, init ka lang kanay sa takure. Init ka sa takure, di init. Ay, basi, magbutang ka mo dahil super init. Basi, pinchindi ba na niya super init? Hindi, ang haba. Hindi man ang gaindakal. Mga gaputi ka ko. Gaputi ka ko. Amo na ka advice ko sa imo, kung gusto magputi, hindi ka na sa mga habon pampaputi, mga... Siya, gita. Hindi ka na sa hindi ka sa ininit. Nag-indak ininit ka may chlorine, parang intense pag yun dyan. Natawon ta kung... Kung di ka magputi, hindi na kuya. Kung hindi magtupo, kalimutaw sa kaputi. Kung di ka magputi, hindi na kuya. Hindi na kuya mag-advise pa ya. Okay. So, ininit, igindakal, gidla. Tisting ako lang na, gambay lang sa panit ko, danay. Ari guro nga alam ko, pwede guro. Sige. Tistingan ta. Ang lastly, Action Boy, makahatag na siya sang glow ko, no, sa imong skin, kasi mga hair. Okay. Kita mo akong hair dry. Ininit ako. Kaya init na maligo mo. Ininit ako na paligo sa mga kapit ako naga pa, init ka gidya ko magpaligo. Ako, gwanta ko na yan. Tingnan alas ano kayo kapaligo? Mga 4:30, mga 4. Kaya kayo alas 3 kayo paligo. Ano nga na diferensya sina? Mas tugnaw ang alas 3, alas 4. Amo na siya ya. Sige. Good. Okay. Importante ka paligo. Hot or cold, basta ka paligo. Basta importante ka paligo to. True gina. Alay, importante lang lisay sang hot and cold kung ka malang paligo. Happy birthday sa kay Ray Manilo, Ping Loha. Happy birthday. Alin kay Kagawad, Boyet Nesya, kay sa amon man. Happy birthday, Ping. Amon isa sa unang barangay secretary, nandiyan sa barangay Panukoy. Birthday, Ping. Ping Loha. Ping Loha. Ang ginayangan niya? Ping Loha. Ping Loha. Ang ngalan niya, Ray Manilo. Ha? Ray Manilo, ngalan niya. Tapos ang iyan, ano? Ay, nga hayo, Ping. Nga may Loha. Apelyido ay Loha. Okay. Nakita ko sa atin nga live. Beautiful stuff. Sige. Ay Tuto Aligin, good morning. Kay Chairman Jericho kag Kapaldo kuno kay Panoy Dumago. Monitor lang sila nya sa Puno Banago gadamo din basura wala kuno ginakolekta. Tawagin yung IPM gani karon ha. Evelyn Pomoseno, good morning. Andro Juanites, amo ning amigo so una diri no. Hiroyuki Tatsuki, good morning man. Kag Aquarius Boy, mayang aga. No? Yes. Reggie Solivio, John Ray, Bongga Ita, Pakulanang. Grabe nga pabilido, Bongga Ita. Good morning, Election Boy, sa ato na mga kapulisan sa NOCPO headquarters nagabantay dira sa gate. Kay Sir Major Norberto Barnizo kag kay Major Rocky Deshar. Good morning. Good morning man, Rose Wenner, Phyllis Guy, kag May Cautivardo Henyo, classmate ni na si Florking. Good morning. Ignacio Denila, kada mo siyang join niya. Amo na si Jack Denila. Ngalan niya actually si Ignacio. Kalayo sa Jack. Kung kada mo siyang join niya, ano naman kutuko ni karon ikaw. Kung nga. Ano kada mo siyang join. Sige, standby na kita mga aksyon sa Action Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod.
Aksyon Radio.